Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time, kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Dismayadong mga progresibo nga grupo si dalam sang bagong alyansang Makabayan akon Bayan Negros matapos ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang anti-terror bill kag karon na isa na kalayi. Ginpahag ni Bayan Negros Deputy Secretary General Erneo Longinos kasubo kag kaakig ang labatsagan sa mga mangungumay labi na sang ilahanay matapos ginpermahan ni Presidente Duterte ang kontrobersyal nga hagna. Suro kay Longinos, senyales na ini sang madulom kag pag-antos sa mga pumuluyo sa kamatayon sang demokrasya sang Pilipinas. Bangod sini, mabaskog nga ginakondenar sang ilahanay ang hindi makatarungan nga liyi nga ila ginakabig nga kontra pumuluyo nga patakaran kag pagbayolar sa tawhanon nga ginamatarong sa palaabuton. Subong hapon nagpatigayon sang rally protesta ang nagkainlain nga progresibo nga grupo diri sa may syudad sa Bacolod kag nagapanawagan nga ibasura ang Anti-Terror Act. Kabalukita nga ang anti-terrorism bill sulok ini sa ginatawag natong warrant sa mga pumuluyo, ilabi na gid sa mga oposisyon, sa mga kritiko nga sa mga anti-people policy nga ipatigayon sa tunga ang tubang naton nga pandemya. Dapat yan si Bayan Negros Deputy Secretary General kag spokesperson Erneo Longinos. Samtang temporaryo nga gintugyan sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council kon PDRRMC sa Overseas Workers Welfare Administration kon OWA ang pagtransport sa mga returning OFW sa Negros Occidental. Ini matapos nga ipaidalom sa quarantine ang 15 ka mga miyembro sang Provincial Emergency Response Unit kon Peru bangod sa pagpositibo sa COVID-19 sa isa sa ilang miyembro nga ambulance driver.
Ginpahayag ni PDRRMC Head Z-Fard Gerhard Kailian na magabalik sa trabaho ang mga Peru members kung mag-negatibong resulta sa ilang RT-PCR test. Unang ginmando ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang duha ka semana nga moratorium sa pagbaton sa mga locally stranded individuals halin sa Manila pagkatapos sa Western Visayas umpisa Hulyo 5. Agod mapunggan ang pagdamo sa kaso sa COVID-19. Padayon naman ang pagbaton sa mga returning OFWs. Ang uwa ang ginpa subong amon nga ginhataganay sa uwa ang pagtrabaho nga pag-transport ini sa ila. Amon RT-PCR test ginpa namon ginpa prioritize sa aton laboratory sa Distrital Andoni. Nabatyan si PDRRMC Head Z-Fard Gerhard Kailian. Samtang ginkompirmahan ni 32nd Infantry Brigade sa Philippine Army spokesperson Major Gaddafi Tawan-Tawan nga bedo ka mga Philippine Army personnel ang nagpositibo sa COVID-19 sa bahin sang Negros Oriental. Ginpahayag ni Tawan-Tawan nga ginpabalo ang ilang ahensya gikan sa Public Health Office sang Negros Oriental nga nagpositibo sa swab test result ang pito sini ka mga kaupdanan kagaron nagapabilin sa isolation facility sang 32nd IB sa Negros Oriental. Sulo kay Tawan-Tawan ang pito ka mga arming sako sa 32nd Division Reconnaissance Company hagdingin frontliners halin sa syudad sang Cebu nagadulong sang pagkaon sa mga pumuluyo kag nagpakigupod pa sa pagpatigayon sang checkpoint sa mga lugar. Sa karon padayon ang contact tracing sa posible na kaistorya sa mga pasyente. Padayon man ang ilang komunikasyon sa PHO kag IATF sa bahin sang Negros Oriental. Sa iban nga balita lokal, balik na sila puluyan ng 18 ka mga pamilya ang ginbakwit sa may syudad sa Bagong Negros Occidental matapos nga mag-alboruto ang bulkan kanlaon. Apang sunod kay Provincial Disaster Risk Reduction Management Head Z-Fard Gerhard Kailian, ginabisuhan sa gihapon sang FIVOC sang publiko nga dumilian ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone bago nagapabilin sa alert level 1 ang bulkan. Hunyo 23, ang gabi sang gin-evacuate ang 18 ka mga pamilya sa bayan sang Barangay Ilihan, Bago City bangon sa na-eksperyensyahan nga sulfuric fumes. Sa karon sa Kailian, nakalato sa gihapon ng mga local government units malapit sa bulkan. Ilabi ng syudad sang Bago, La Carlota, kag Banwa sang La Castillana. Nakabalik na sila. Sulfur stinge to. Bali sulfur dito sa aton sa volcano, sa may ilisan nga part sa aton nga Bago City. Ang tingog ni PDRRMC Head Z-Fard Kailian. Sa katapusan nga balita lokal, natala na nga igapasaka sa mabot nga Lunes nga adlaw ang kaso nga pagbaylar sa Presidential Decree 449 na Fighting Law kag Bayanihan Acta batok sa tag-iya sang farm nga si Engineer Marlon Posesyon na pwede sa 5 pa ka mga kaupdanan nga nagkaladakpan sa illegal nga bulang sa may sitio tuong Barangay Alangilan, syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw. Ginpahag ni tagpamuno sang CIDG Negros Occidental Lieutenant Colonel Anthony Gantanga ila gin-raid ang ginaligal bulangan matapos nag-report ng pila ka mga pumuluyo sa among nga lugar. Suno kay Gantang, sa piyak sang pandemya nga ginapangatubang lubos nga ginadumilian ang anuman nga size ang illegal nga panahor kalakip na ang bulang. Ang mga nadakpan sa bulangan ang ginkilalang Sanday Richard Valiente, Vincent Asoy, Alimar Tambuong, Jejomar Yi, kag Mario Gaudiano kag na-recover sa raid. Ang 17 ka mga buhi nga manok ngayon nagbulang, 3 ka baksang bulang, kiluhan, kwarta, kag iban pa. Pamandi na namin ipapile yung Presidential Decree 449 yung Kanikang Fighting Law. The Public Act 11332 yung Punan Cooperation dahil COVID crowd pa po tayo. Papalit din namin ng kaso yung may-ari ng lupa doon. Nabatayan si Lieutenant Colonel Anthony Gantang sang CIDG Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 13 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang GTX 500. Sa imo pag-exercise, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify. O gali ang pag-inom sang GTX 500, ang GTX 500 ang nagatino sa imo dugo nagasilhig sa may impurities kag toxins sa imo nga atay.
Iniman ang makabulig panubos sa imong blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX sa 500 kapsula sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX sa 500 ang pwede na mo-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Sa balita, sa aksyon. Las 6:14 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong Sa aksyon! Las 6:18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time.
Check natin ang patrol. May isang flash report. Drug bypass operation. Aksyon dyan. Mayang gabi, please go ahead. Mayang gabi Aksyon dahil isa ka bypass operation ang gingasa sa mga kapolisan sa police station number 2 sa nga hapon. Actually, sa nga gabi sa area mismo sa nga Purok Sigay, Barangay 2, Sudad sang Bacolod. At bagay sa mga kalalakinan ang nagradakon sa mga otoridad sa nga ilaman nga gingasa nga bypass operation sa nga material na Aksyon Day. Sa detalye sa ni, check natin si Police Major Sir ang station commander sa police station number 2 Aksyon din sa area mismo. Actually ongoing or magtapos pa lang man ining inventory nga ginapatigayon sa mga otoridad. Pero may nakita diri pila ka mga plastic sachet na initially may diri tatlo ka mga drug pag may mga palaba mga plastic sachet, may mga drug paraphernalia, and then may isa pa diri ka armas tang kita nga nakita sang Aksyon day. Let's check RC Police Major Sherlock Labana, Station Commander sa Police Station number 2. Sir, may gabi live sa Aksyon Radio. Sir, congratulations. May gabi, madamo gid nga salamat. Sir, so far detalye sir, paano ni suging kalsa ang bypass sir? Bali ning subject person dugay tanan ni gina monitor. Kag subong lang kita nakatigayon gid sang bypass operation sa iya. Kay kapila na kita mag-try diri or mag-attempt pero hindi makatigayon kay tungod ni na tabla ang aton orang amon nga mga tropa or mga ginakuha namon nga push your buyer. Yung kay ini nakatigayon gid kita. Sir, ano lang, mga pila ni mga recovery sir, sino ni mga nakabatak? Estimated mga weight sa mga 19 grams pag mga more or less mga 133,000 pesos. Sir, in terms sa name nila nga tatlo, ano na disposition sir, pwede na lamang or for the meantime? For the meantime, withheld na yung ilang information, especially ilang mga ngalan, kay makuan pa kita, ma-follow up pa kita, basta makatigayon pag kita sang isa ka another bypass operation. I-clear ko lang sir sa tatlo, sila ding subject sir, ano ang participation sa iba? Bali isa lang ang subject sa ang duwa ni amuning aton ang ilang nga mga merman nga nauna-una lang sang pagsulod man disang aton nga pusher buyer. Okay. Pero ano ang kategory nila sir? Newly identified ni ang duwa pero ining subject person street level individual. Street level individual. In terms of may idea na pila edad sa subject? Ang edad na sinigalagan mga 35 to 40 years old. The rest, yes sir, taga-diri or hindi? Taga-diri lang mismo sa area sang station tong duwa pa mga merya. So may tatlo sila taga-diri? Taga-diri. Taga-dugay man ang surveillance, monitoring sila? Sa subject na madugay-dugay gid man tiyo gani. Kapila kita mag-attempt diri nga magpabakal, ginatabla ang aton nga push your buyer. Again, kita na 130,000 sir ang worth. 133,000. 133. Ang armas kasi nga sir? Iyan isang subject person. Wala man dito sa Kina? Wala yaman magamit kiti nalang-alang siya kay ara man mismo sa iyang pouch bala ang ining armas. Pero sa inyo information may possibility ayan. Kung nakakuan siya, posible mabato siya. Pero kaluyan, wala siya nagbato. Wala sa may natabo nga toward incident. So, gayon naman, pila ka may weeks ang surveillance? Nalabutan man bulan. Nabulanan na. Though newly identified. Ara sa watchlist? Ara sa sama niya watchlist. Pero nakasungka, sir? Wala. Wala siya nakasungka. Okay. So, diri sa area, mga ginabalagian, diri lang gid sa lugar or may ibang gid? Bali, diri lang gid. Diri lang gid sa lugar? Bali, diri lang gid sa Plastar, Baligya. Okay. Bali, ang mga mir lang among gatadto diri. Okay. Sir, na iba ni Ma'am Rosie? May bulto. Okay. Yes, sir, congratulations sir sa mga hapon. Maraming salamat din mong gabi. Aksyon na Dela, si Police Major Sherlock Labana, ang Station Commander sa Police Station number 2. Kompleto ang tanong ni karon if matapos ng i-follow-up operation para makuha na ton ang identity sa mga nagkradakpan and let's check the barangay if man diri ang statement sa barangay sa area mismo kay kung naton diri area man diri si barangay Kapitan Bangguanga sang barangay 2. So muna ang pinakarodong sitwasyon may kagkaroon sa nga bypass operation. Flash report ikan sa patrol pagtaglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So nasa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon.
Madamong salamat Aksyon John Diaz, drug bypass operation, dugang sining detalye kagang mga recoveries, mabatian sa pagpangalaga sa Aksyon firing line. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal, nag-file ang pila ka grupo sang petisyon sa Supreme Court kinagakwestiyon sa bago ginpermahan nga anti-terrorism law. Ang mga petitioners ang ginalakipan sa grupong sa mga abogado nga ginpauna ni Howard Calleja, De La Salle Brothers kag civic groups kinagapangal sang temporary restraining order kon TRO para mauntat ang pagpatuman sang layi. Sulod sa mga petitioners, bisan nga kinahanglan pa nga masolusyonan ang pamahog sa national security, ang bago nga layi ang oppressive kag inconsistent sa konstitusyon. Ang petisyon ang gin-file pagi sa email pero ang grupo ang magakadto sa Supreme Court sa Lunes nga adlaw para i-file ang petisyon physically. Samtang gin-report sa Department of Health ang 1,494 ka mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas subong adlaw Hulyo 4. Sunod sa DOH, sa bagong mga kaso 403 ang fresh cases kag 1,091 naman ang late cases. Ang Pilipinas karon na may kabugusan nga 41,830 ka COVID-19 cases. Sunod sa DOH, 380 ka bagong recoveries ang gin-report kung mayroon na sang 11,453 ka mga nag-ayo sa virus sa pungsod. Samtang nagsaka naman sa 1,290 ang kabugusan nga nagkalamatay sang nagdugang ang pulo ka mga pasyente nga napatay bangod sa COVID-19. Sa katapusan nga balita nasyonal, nagpositibo sa COVID-19 CDILG Undersecretary for Operations Epimaco Dancing III. Sa Facebook post, ginpahayag ni Dancing bilang kabahin sa iyang obligasyon bilang public official. Loyog sini nga ipabalo nga nagpositibo ini sa virus. Suno kay Dancing, yara na siya sa hospital kag positibo nga nagaresponder ang iyang lawas. Nanawagan si Dancing sa publikong halungan ang ila ikaayong lawas. Nagapati man ang opisyal nga naghuyang ang iya immunity kasunod nga madamo ini sang mga butang nga ginahimo siya pagpangalagad. Positibo si Dancing nga makarecover ini sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports sa entertainment pagkatapos gidamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong yung kag negro sanon inyong Balita sa Aksyon. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang Balita International. Magapadalang US Navy sa 2 ka aircraft carriers hagpila ka warships sa South China Sea sa masunod nga mga inadlaw para magpartisipar sa military exercise. Sunod kay Lieutenant Joey Haley, spokesperson sang 7th Fleet, ang USS Nimitz kag USS Ronald Reagan Carrier Strike Groups ang magapatigayon sang dual carrier operation sa Philippine Sea kag South China Sea. Nging klaro ni Haley nga ang presensya sang 2 ka carriers sa ginagawan nga baybayon ang hindi sabat sa naman nga political o world events, kundi nagatuyo nga ma-promote sang US Navy ang security, stability kag prosperity sa Indo-Pacific. Sino pa kay Haley madugay na kung tani ang ining plano pero ang China ang nagapatigayon sang military drill sa area malapit sa ginagawan nga Paracel Islands nga ginapakamalaot sang US kag iban pa nga pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, hindi na maghampang si Indiana Pacers sa star guard Victor Oladipo sa pag-restart ng NBA season sa Orlando, Florida. Si Oladipo naghampang sa 13 games antes ginauntat ang season bagon sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Oladipo, malapit na lamang nga makarecover 100% nga mag-ayok kasunod sang injury nga iyanangkon sa tunga quad tendon sang 2019. Sunod sa basketballista nangin maalam kag hindi nangin mahapos ang iyang pagdesisyon. Ginarespeto naman sang Pacers ang desisyon ni Oladipo hag para sa prioridad nila sa ila players ang ikayong lawas. Si Oladipo nag-average sang 13.8 points, 3.2 rebounds kag 3 ka assists kag sa 13 tanan ka mga hampang. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga showbiz balita, nagpasalamat ang Ilonggo nga komedyante kag TV host nga si Alan Kay sa mga naging kabahin sa iyang comedy bar ng Clowns
sa sulod sang 18 katuiga. Sa Instagram post, gin-share sang komedyanteng sa ka-video nga naga-goodbye na sa iyang bar. Magluwa sa clowns, nagsiraman ang Zirco Comedy Bar nga ginapananggihan man ni Alan Kay matapos nag-file ni sang bankruptcy bangod sa COVID-19 pandemic. Ginapaabot nga masobra isa kagatos ka may empleyado sang duwa ka bars ang madulaan sang trabaho bangod sa permanente nga pagsira sang negosyo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado Hulyo 4 tuig 2020. Ako inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon!